Committee on Health and Sanitation sang Sangguniang Panlungsod sa Bacolod. No? Councilor, mayang hapon. May nga po, Sir Boy, no? May nga po sa atong tagpalamati. Salamat nga madamo maka suryaman ta, no? Kung makainon-anon sa imo programa. First time ko, salamat kayo. Gani man, no? Okay, malo ka, Councilor, ang gusto ko ipadangat sa imo problema, kaya no, nabalaan mo man hindi yung problema, balas ang koleksyon sang basura naton. Doon nasubuan ko, nakita ko di sa video, balas ang amon nga action reporter, nga kadamo sa mga areas nga ara na daga tinumbok-tumpok ang basura, may mga area na kadong ginhimo na dump sites ang pumuluyo ta tungod nga daw halos isa na kabulan wala makolekta mga basura sa pila ka mga madamo nga areas naton diri sa siyudad sa Bacolod. Councilor Nando, Councilor, have you tried getting in touch with IPM aton nga garbage collector kung ano ang problema? Yes, salamat na pagpatag Action Boy, no? Actually, mga duwa ka semana or last week, no? Pag last week nakapalabot nakita sa IPM. Ang 2 weeks ago nagpabalo sila, no? Kaya naka-attend ko meeting sa Committee on Environment. Being the chairman, ginpalabot na nila nga daan, no? Ipagibalo na ang aton nga mga officials nga may mga problema gamay kay tungod nga doon naguba ang dalan, no? Pakadto sa Barangay Felisa nga dump site. Okay. But as of last week, gin-follow up to sila kay ga-expectar kita nga madasig-dasig man lang ang kayo kag pagpangita paagi nga makapadayon ang hauling kag ang pagkoleksyon, no? Kay hindi man pwede nga mahulata while guba ang dalan. No? Ganay man, oh. I share the same sentiment, no? Upod gid kita sa aton pumuluyo nga the problema, no? To be honest, no? Yung problema gamay kay do nagkunol gid, no? Sa subong or I think as of last week kabalo kita nga way pagid nasolusyonan ang problema sang garbage. In fact, ini nga semana inog kuliton ko naman, no? Ang IPM nga mga personalidad kiluyag naton mabuligan na gid ka aware kita nga nagproblema pero I was expecting nga hindi lawig. No? O kasi sambal ni Sir Boy actually isa nakabulan I was thinking ako ginapaminsan mga 3 ka semana, no? Pero kung isa ka bulan hindi man ko alis kay base lawig-lawig naman gid. Pero amo nang ginambal naton kilalan pangitaan nga solusyon hindi pwede nga maproblema lang kita while ang koleksyon kag ang ang hauling nagakunol Action Boy. Ang akong punto, Councilor, mo pag niya, kundi way makolekta ang basura. Now, daway takabati sa IPM nga nag-effort bala sila nga i-explicar o ipaibalos tawo nga may problema kita kag at least makahatag mas sila sang mga pag-estimate bala kung saan o sila pwede makapangulikta sa basura sa mga areas ni kay amo nang problema mo ang tao gahangla way kabalo way sang information from IPM base makulit mo man lang try nyo man to explain sa mga kuanabi sa mga areas na kung saan o gid kwaon ang basura da kag nung problema saan o kwaon ang basura sa ilada muna tani bla mapabalot ang tao bla. Correct gid, no, sa Action Boy kag nagaupod gid ko sa sentimento nimo kag by tomorrow, no, buwas kag Wednesday may baluan ko na gid kag luyag ko nga sakto nang imo, no, sila gid mismo ang mapatag, no, kay sila ang manabat kay hindi man pwede nga kitaya ang masalo sa obra nila, no? Correct. Gabayad kita 1 milyon para sa koleksyon sang basura kada adlaw gina-expectar sang tao nga gasigi kita bayad gasigi man sila padayon, no, nga naga-kolekta kag nagabulig sa paglimpyo sa aton nga syudad, no. Rest assured nga ini nga semana ipalabot sa ila nga sila na ma-explicar kay naglawig-lawig naman gid as of last week sige lang kuya panabad sa ila kay luyag kung ma-pressure man sila gamay nga kinahanglan may improvement kag makapadayon na ta sang pag-check up. Actually, pasensya, no, dumduman ko lang subong 3 weeks ago or 1 month ago, naggadtugid ko yung sa Barangay Felisa, no? Nag-attend ko sa meeting sang
DPS upod man to sa kay Kapitan Hardin ara man to siya Mhm. kag naghulat man kita sa IPM nahibaluan ta at that time no nga nagaproblema na to ga-expectar kita nga maproblema gid no tungod sang dalan pakadto sa aton nga dump site no. Mhm. Gina-assure ko ang aton nga publiko nga ini nga semana itinguan ta gid nga mapa-explicar ang IPM mismo no kay Mhm. di teluyag nga kita ma-explicar para sa ila kailangan straight from the horse's mouth sila gid mapalabot sa pamuluyo para maintindihan kag insakto na kailangan may target na sila nga may target kita nga tinion kung saan makapadayon na no kag maka-dump na sila sang basura sa aton nga barangay Felisa. Okay, Councilor, I'm glad, no? Kiti, way mong galing na pabayaan, no? Kay kina, hambal ko di kay ina mo. Frankly speaking, hambal ko ti anong uwi tanabatian sa aton nga mga public officials naton if they're making steps, measures sa sini nga problema. Pero ara manggali, no? Sige man ang imo nga himo sang aksyon da ginakulit mo manggali ang IPM, no? Pero, Councilor, gusto ko mamangkot sa imo bala kay bag-o mo lang na mentionar nga we are paying IPM 1 million pesos a day sa pagkolekta sa basura. Te ano ni kay wise lang kakolekta, sige di bayad naton sila. Ang pag-insindi ko gasigi, supposed to be muna ang pag-insindi ko nagasigi sila koleksyon, pakitaan temporaryo nga idapingan, no? Mhm. Or itipuno nila anay, no? But at the end of the day, kung nadugayan gid sila sa pagkolekta nila kag paglibot sang ila, pangita paagi nga kayo nila ang ilang alagyan no pato sa dump site kinahanglan pa explikaron tagid sila no kagang gin-mention nakon nga 1 million a day that was as far as madumduman ko nga old nga daan nga kontrata no meaning sang previous pa to nga councilor ko that was 2019 no so we expect nga ba si nagtaas-taas man gid pero ini sa iya pa ni sang nagligad nga administrasyon no that's besides the issue. Ang issue ta diya sa bong ang ila pagkoleksyon no pagkolektar kag pagchekyar no. In fact luyag ko lang ipalabot no sa pumuluyo nga may group chat man kami nga amon lang no halin ang mga mayor's office ako baby committee chair sang environment ang IPM mismo no kay kung may makitaan kami or may mga nagpangayo bulig sa amon or may mga reports nga problema sa iban nga mga koleksyon gina forward nato nga ginapicturan or ginapalabot sa ila no kung diin ang kanalan ligan no di aton niya ikabubuton na nakabulig pero at the same time ang ginambal nato that was as far as normal to yang kolektahan ay ang ginastoryahan no subong may problema gid gamay kinahanglan gid isabto nila and hindi kuya luyag action boy nga ako yung madipinsa kag explicar no sa bahin sang IPM sa area da sa mga circumferential councilor daw ginhimo na dam site sa mga tao da nga sa ako niya kundi ta man mabasol sa tao nga ihaboy da kay tiway maginakolektang basura mo. Yes, actually 2 weeks na no duwa na ka semana nagapadamo gid nagapalabot sa aton nga pangayo man bulig kag insakto ina ang imo ginambal nang kailangan pa explikaron tanam gid sila no simpo naman gid no about time nga dapat kabay pa nga kabati man ta sa ila explanation sila maka-explicar sila bla councilor kay para nga at least may ara man kita ray of hope lang isling naton nga do may paglaom man nga makolekta ang basura bla kag kun san yes action art no kabayin sa akon obra himuon ko gina subong nga semana kag rest assured no tinguan tagid nga iduso tagid nga dapat masigin ang ilang pagkolekta kag paglibot sa syudad sa Bacolod. Salamat gid councilor. Thank you for that for making the effort Salamat gid councilor. Kag gapangayo ko pasensya hindi ko ka samat para no sa IPM kay you understand. Sila ang manabat para sini. Salamat. Pareho sa inyo kaupod ko. Salamat gid. What we are asking from you councilor is to make the effort lang i-remind na sila bla. Yes. Ginahimo tagid na kag salamat sa kay gayonan nga na-explicar mo man ko gina-assure naton nag-attend kita sa mga meetings nag-attend kita sa gasigi kita no keep in touch sa ila kag nagaduso sa ila kag way ta ginababayan no especially ang koleksyon sang basura sa syudad sa Bacolod. Sige salamat gid councilor Kalaw Salamat.
Thank you, Action, boy. Ged. More Oh, power. sige. Salamat po yung gabi.